Tuman ang kalipay sang isa ka amay nga tricycle driver nga si Jericho Galache, residente sang Santa Barbara, Iloilo, sung nahibaloan sini nga nakapasarang iya bata nga si Carl Galache sa 2022 Nursing Board Examination. Bilang pasalamat sa Ginoo kag sa mga pasahero nga nagbulig sa iya patapos sa pag-eskwela sang iya bata, siya ang naghatag sang libre nga serbisyo sa iya mga kasimanwa paagi sa paghatag sang libreng sakay. Sunod sa iya ang mga pasahero ang isa sa mga nanginrason nga nakatapos ang iya suba nga bata nga si Carl, kabangdanan nga tuman gid ang iya pagpasalamat. Nahibaloan nga ang iya manghod yaraman sa ikatatlo nga tuig sini sa kapareho nga kurso. Isa naman ka scholar sang isa ka universidad sa Butuan ang agot. Dugang pa diri ang pagbiyahe lang sa tricycle ang ilang mayor nga palangabuyan kag wala na sang iban. Ano nga pasayro ginakupaan ako kuna mayad ka gid nga ano tao ba no ikaw lang nakilala ng mga muran ba? Sa akon nga tatay nga Jericho Galache, nagpasalamat dito sa iyang bisan kapoy na sa pag-tricycle, sige lang yapon. Sa akon nga mother nga pagatubang sa mga ulubraon sa balay nga kundiin ang akon nga pagtuon mahapos. Balita nagikan sa Iloilo. Ini si kabanderang Dane Raffles nagabandera sang matutud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatap na sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.